Kumusta? Maayong adlaw. Ako si Reymund. Hello everyone, good day. I'm Reymund and welcome to my channel. Our topic for today is all about the Hiligaynon Interrogative PILA, which means how much or how many. This is one of the many videos that I'll be uploading about the Hiligaynon interrogatives, but for today, we will only be focusing on the interrogative PILA, which means how much or how many. We also have the Hiligaynon interrogative sino, which means who, sano, which is when, diin, which means which or where, ano, which is what, ngaa, which means why, and paano, which is how in English. Let us have the following sample sentences. Pila ang imo baklon? Pila ang imo baklon? When we say baklon, that's to buy. So, how much are you gonna buy? How much are you going to buy? Pila ang imo baklon? Pila ang imo baklon? Tagpila ining mansanas? Tagpila ining mansanas? When we say mansanas, that's apple. So, how much is this apple? Tagpila ining mansanas? Tagpila ining paho, which is mango. Tagpila ining paho? Tagpila ining salakyan? How much is this car? Tagpila ining car? Tagpila ining apple, tagpila ining grapes. Parang Hiligaynon and English din. So pwede, that's also okay. Pila ang imo baklon? Pila ang imo baklon? Tagpila ining mansanas? Tagpila ining mansanas? Pila kamutanan sa inyo pamilya? Pila kamutanan sa inyo pamilya? Tanan is all, pamilya is family. How many are you in the family? Pila kamutanan sa inyo pamilya? Pila kamutanan sa inyo pamilya? Pila ang hulamon mo nga kwarta? Pila ang hulamon mo nga kwarta? Hulamon is borrow and then kwarta is money. Pila ang hulamon mo nga kwarta? That means how much money will you be borrowing? Pila ang hulamon mo nga kwarta? Pila ang hulamon mo nga kwarta? Pila kabilog ang inyo nga kuring? Pila kabilog ang inyo kuring? Kuring is a cat. Kabilog is how many, like each of them. How many do you have? Each bilog or circle. Pila kabilog ang inyo mga kuring? Pila kabilog ang inyo mga kuring? Or you can also say ido for a dog. Pila kabilog ang inyo mga ido? Pila kabilog ang inyo mga meow or kuring? They're the same, cat. Pila kabilog ang inyo nga kuring? Pila kabilog ang inyo nga kuring? Pila kamutanan sa inyo pamilya? Pila kamutanan sa inyo pamilya? Pila ang hulamon mo nga kwarta? Pila ang hulamon mo nga kwarta? Pila kabilog ang inyo nga kuring? Pila kabilog ang inyo nga kuring? Pila ka nakatuig nga naga-istar diri sa Iloilo? Pila ka nakatuig nga naga-istar diri sa Iloilo? How long have you been living here in Iloilo? Like how many years? Tuig is years. Istar or year. Istar is to like live. Pila ka nakatuig nga naga-istar diri sa Iloilo? Pila ka nakatuig nga naga-istar diri sa Iloilo? Pila ka nakatuig? That means how old are you? Pila ka nakatuig? Pila ka nakatuig? How old are you? Pila ka nakatuig? Pila ang imo bugto? Pila ang imo bugto? Like how many siblings do you have? Pila ang imo bugto? Pila ang imo bugto? Pila ka nakatuig nga naga-istar diri sa Iloilo? Pila ka nakatuig nga naga-istar diri sa Iloilo? Pila ka nakatuig? Pila ka nakatuig? Pila ang imo bugto? Pila ang imo bugto? Tagpila ang kilo sang mansanas? Tagpila ang kilo sang mansanas? That means how much is a kilo of apples? Mansanas is apple. Tagpila ang kilo sang mansanas? Tagpila ang kilo sang mansanas? Tagpila ining tinapay? When we say tinapay, that's bread. Tagpila ining tinapay? How much is this bread? Tagpila ining tinapay? Tagpila ining tinapay? Pila kabilog ang imo mga abyan? Pila kabilog ang imo mga abyan? Abyan means friend and imo is you. So mga abyan, it's plural. How many friends do you have? Pila kabilog ang imo mga abyan? Pila kabilog ang imo mga abyan? Tagpila ang kilo sang mansanas? Tagpila ang kilo sang mansanas?
Tagpila ining tinapay. Tagpila ining tinapay. Pila ka bilog ang imo mga abyan? Pila ka bilog ang imo mga abyan? Kapila ka gid magbalik diri? Kapila ka gid magbalik diri? How many times did you come back here? Or have you came back here? Have you returned here? Kapila ka gid magbalik diri? Kapila ka gid magbalik diri? Kapila ko gid ikaw hambalan nga mapuli? Kapila ko gid ikaw hambalan nga mapuli? How many times should I tell you to go home? Kapila ko gid ikaw dapat hambalan nga mapuli? Kapila ko gid ikaw dapat hambalan nga mapuli? Hambal is to tell or say. Puli is to go home or go back home. Kapila ko gid ikaw hambalan nga mapuli? Kapila ko gid ikaw hambalan nga mapuli? Kapila ka gid mamangkot? Kapila ka gid mamangkot? When you say pamangkot, that's question. Kapila ka gid mamangkot? How many times have you asked? How many times have you asked? Kapila ka gid mamangkot? Kapila ka gid mamangkot? Kapila ka gid magbalik diri? Kapila ka gid magbalik diri? Kapila ko gid ikaw hambalan nga mapuli? Kapila ko gid ikaw hambalan nga dapat mapuli? Kapila ka gid mamangkot? Kapila ka gid mamangkot? Pila na kabulan ang imo na busong? Pila na kabulan ang imo na busong? How many months is your pregnancy? Pila na kabulan ang imo na busong? When we say bulan, that's the moon or the month, bulan. Nabusong, busong or nagabusong is pregnant, pregnancy, nagabusong. Pila na kabulan ang imo na busong? Pila na kabulan ang imo na busong? Pila kapaho ang imo gusto baklon? Pila ka paho ang imo gusto baklon? When we say paho, that's mango. Baklon is buy. Pila ka paho ang imo gusto baklon? Pila ka paho ang imo gusto baklon? Pila na lang kabilog ang saging nga nabilin? Pila na lang kabilog ang saging nga nabilin? How many bananas were left? Pila na lang kabilog nga saging ang nabilin? Pila na lang kabilog nga saging ang nabilin? Pila na kabulan ang imo na busong? Pila na kabulan ang imo na busong? Pila ka paho ang imo gusto baklon? Pila ka paho ang imo gusto baklon? Pila na lang kabilog ang saging ang nabilin? Pila na lang kabilog nga saging ang nabilin? Pila na lang kabilog nga saging ang nabilin? Pila na kabulan ang imo na busong? Pila na kabulan ang imo na busong? Pila ka paho ang imo gusto baklon? Pila ka paho ang imo gusto baklon? Pila na lang kabilog ang saging nga nabilin? Pila na lang kabilog nga saging ang nabilin? Pila ang inyo assignments? Pila ang inyo assignments? That means how many assignments do you have? Pila ang inyo assignments? Pila ang inyo assignments or pila ang inyo projects? Pila ka minutos antes ini madaha? Pila ka minutos antes ini madaha? Daha is to cook or to be cooked. Minutos is minutes, antes is before. Pila ka minutos antes ini madaha? Pila ka minutos antes ini madaha? Pila na kabulan ang imo hulat? Pila na kabulan ang imo hulat? That means how many months have you waited or have you been waiting? Pila na kabulan ang imo hulat? Pila na kabulan ang imo hulat? Pila ang inyo assignments? Pila ang inyo assignments? Pila ka minutos antes ini madaha? Pila ka minutos antes ini madaha? Pila na kabulan ang imo hulat? Pila na kabulan ang imo hulat? That's for our Hiligaynon interrogative pila, which means how much or how many in English. So this is just one of the many interrogatives that I'll be posting here on YouTube, so you might want to watch out for that. Thank you very much for watching this video, and I do hope you learned something new. Please don't forget to click like and subscribe, as I am posting a new video every now and then. You might also want to watch the next video on the screen. Once again, madamo gid nga salamat hasta sa sunod kag halong gid. Thank you very much. Until next time, take care.